Hall magapatuman sang 4-day work week. Mga empleyado nagapabor sa 4 ka adlaw nga trabaho. Ginapaboran sa mga empleyado sang Iloilo City Hall ang ipatuman nga 4-day work week. Para sa ila, pamaagi ini para masalbar ang isa ka adlaw nga paggasto, ilabi na sa plete kag pagkaon. Suno sa ila, dako ang mabuli kung hindi na makabalik sa opisina kung Biyernes. I'm happy about that because normally when magtaas ang price ng gasolina, especially affected naman ang iban nga balaklon, food, fees, and everything. So, 1 day off from work or work from home kami is a good move naman because it will help us biskan pa paano makasave at least 100 pesos per week nga magamit pa namon for the other day nga work period. Una dere, ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga magapatuman sa 4-day work week ang Iloilo City Hall. Buot silingon, sa baylo nga 5 ka adlaw ang trabaho sa isa ka semana, mangin 4 ka adlaw na lang. Ini magasugod sa masunod nga semana bilang sabat sa wala untat nga pagsaka sang presyo sang gasolina, epekto sang pagmahal sang langis dala sang gyera sa Ukraine kag Russia. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ang suwestyon nagikan kay NEDA Chief Carl Chua para mahatagan man sang ligwa ang mga empleyado sang gobyerno nga makapanghanda. Dugang pa sang alkalde, kung mangin 4 ka adlaw na lamang ang trabaho sa isa ka semana, mas schedule na sa mga ginikanan ng ila pagpadulong sa trabaho kag pagpabilin sa mga puluyan. Sa sini nga paagi, mahagan-hagan man ang gasto sa pamasahe kag mabudget ang mga kinahanglanon. Para makabulig pa, ginmando ni Mayor Jerry Treñas ang paggamit sang modern jeepneys nga amo ang magasugat kag dulong sa mga empleyado gikan sa mga district plaza padulong sa Iloilo City kada adlaw. Ginatun-an man sang lokal nga panguluhan ng iban pa nga pamaagi para makakinot ilabi na sa paggamit sang gasolina. Nahibaluan, nagalabot masobra 70 ang kada litro sang gasolina, samtang masobra 60 naman ang litro sang diesel. Para sa mga ordinaryo nga pumuluyo nga nagaatubang sa pagpanghangkat kaangay sang pandemya, dugang na nga palasano ng pagsaka sang presyo sang gasolina bangod sang epekto sini sa mga balaklon. Pasalig ni Mayor Jerry Treñas, hindi maguntat ang iya liderato sa pagpangita sa mga solusyon sa anuman nga problema nga ginapangatubang sang komunidad. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Spay and neuter program sa lokal nga panguluhan nagapadayon subong nga tag-ilinit. Mga tag-iyasang kasapatan ginahaylo nga mag-avail sang programa. Sa sulod sang 5 ka tuig, regular ang ginapatigayon nga spay and neuter program sang Iloilo City Veterinary Office sa mga kabarangayan. Ang pagkapon sa mga lalaki nga ido kag kuring ang ginahimo kada Martes kag Huwebes, samtang ang pagkapon naman sa mga babae nga ido kag kuring ang ginaubra kung Miyerkules kag Biyernes. Suno kay Mayor Jerry Treñas, importante ini bangod kada mag-abot ang tag-ilinit, nagadamo man ang kaso sang animal bite o kung kagat sang kasapatan. Ang aton nga nakitaan ang aton nga demand para sa rabies shot sa mga tawo nagasaka pag summer, no, because ang reproduction cycle sa mga idota during summer gasaka gid. Kag kung taas ang reproduction cycle sa mga idota, amo man ang tsansa nga damo makagat. Isa sa nakita nga epektibo nga pamaagi para maguntat ang pagdamo sang ido, amo ang pagkapon nga ginahimo sa mga barangay. Suno kay Mayor Treñas, kinahanglan lang ang magpakig-angot sa Office of the Veterinarian para ma-schedule ang pagbisita sa mga lugar. Ang mga pets naton, ido or kuring, we have to take care kung hindi ta gusto nga magdamo. Pwede naman na dalon sa aton city vet kag ipakapon para nga mapasiguro ta nga hindi na magdamo. At the same time, we really have to take care of our pets nga hindi na maglayaw kag magwa kag magpadamo pagit. Magluwa sa spay and neuter program, naumpisahan na ang dog shelter sa Suok, Arevalo. Diri at ipanon ang mga layaw nga ido kag pagabuksan para sa adoption para sa mga pumuluyo. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol.